Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Pagtukod sa bago nga Bulbos Public Market, hindi na pagdayonon. Gallego Ledesma Tandem makakontra sa Goles Gamboa nga tandem sa Silay City. Cloud seeding ipatuman sa Badason nga semana. Bangkay sa isa ka lalaki nasapuan sa sapa sa Dumaguete City. Kag sa Good Vibes, Car Free Sundays ipatuman sa Bacolod City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Senate Majority Floor Leader Senator Francis Tolentino nagpasalig nga hindi maapektuhan ang pagtalakay sa mga hagna. Lakip na diri ang pagpasar o kung ginalauman nga pagpasar sang mandatory nga ROTC sa pag-resign ni Senate President Miguel Zubiri. Nagapati si Senator Francis Tolentino nga gilayon nga matagaan na tensyon ang pagtalakay sang iya naduso nga mandatory ROTC bill kag ang posible pagpasar sini sa pagbalik sa session sa Senado. Pahayag niya nga ang hagna bilang isa sa mga prioridad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang may dako nga impact sa nagaluntad nga tension sa West Philippine Sea. Ang Senate Bill 1565 ang nagatuyo ibalik ang duha ka tuig nga basic military and police training program sa mga kolehiyo. Upod sa pila pa ka mga bill nga pending sa Senado ang ginpasalig ni Tolentino nga matigayon sa pihak sa pag-resign ni anay Senate President Miguel Zubiri sa pwesto. Si Tolentino upod sa opisyales sa Department of National Defense, PSC, kag SHED, upod sa mga city officials ang nagtambong sa pagbukas sa Philippine ROTC Games Visayas qualifying leg sa Panaad Park and Stadium sa Bacolod. Hindi po, in fact, nung last day namin nung Merkules, ang naipasa namin, mga 4 to, di ba? Yung Sharia courts, yung anti-smuggling law, at meron pang isa na napakahalaga rin. Procurement, yun, procurement. Para sa lahat, para sa mga local governments din, yung amendments sa procurement to, Republic Act 9184. So mahalaga lahat yan. Sa number 9, wala masabat sa tiglawas sa probinsya kag sa USAID ang mga palamangkutanon sa konseho sa Silay City angot sa bulk water project sa Negros Occidental. Committee hearing ang igapatuman. Sunod sa kay Vice Mayor Tom Ledesma, unanimous ang desisyon sa konseho nga magasakdag sang public hearing. Ang Committee on Environment kag Barangay Affairs sunod sa iya ang magapatigayon sang committee hearing. Sunod sa BC Alcalde, wala sang specific nga data nga na-present sa konseho, wala man sang study nga ginsubmit. Ang isa sa ginakabalak-an nila ang mangin epekto sa palibot sang amo nga proyekto kag ang matabo man sa supply sang tubig gikan sa imbang kag Balogo River. Labi na nga sang El Nino sa pagtuon sang ilang nga disaster risk reduction and management team na mutikan ang pagdubo sa water level. Giklaro ni Ledesma, wala nagakasayuran nga sila ang nagapamatok sa proyekto. Ang Silay SP na lamang ang wala nakahatag sa resolution of no objection para sa among nga proyekto. Once ang council, the whole gidya, yun animos, hindi pag gidya convince, ang padala nila yesterday nga resource person. Ang study nila about the volume ng tubig, hindi nila ma-coincide kag hindi ang ila data wala sila from USAID wala sang specific test sila nga ginhambal or sang sanuna ginkuha nila when ang specific date kung saan nga test ang volume sang Imbang River. So, ang ila nga pag-explain, hindi pag nila masapat, so hindi kami kahatagro no sila. Kay ang halit, aragid Japon, gastay Japon ang nakita namon, hindi nila ma-justify nga madula ina nga mga halit. Sa number 8, libre nga supply sang pertussis vaccine para sa Western Visayas mag-aabot sa Hunyo. Ginkumpirma ni DOH Western Visayas Regional Director Dr. Adriano
gisubaan nga sa Hunyo magainabot ang supply sa bakuna batok sa pertussis. Gindugang niya nga na-identify na sang regional office ang mga priority areas nga tagaan sang libre nga supply sang bakuna. Hindi man luyag ni subaan nga balabagan ang pagbakal sa mga local government units sang supply sang bakuna bisan nga mayara sang dugang nga supply sang libre nga bakuna gikan sa DOH Central Office sa Setyembre. Ang Bacolod LGU ang plano nga magabakal sang kaping 15 milyones pesos nga supply sang bakuna. Nagwa sa records ng City Health Office nga may 13 na ang positibo sa pertussis, samtang 20 na ang positive pertussis cases sa Negros Occidental. We are also providing vaccines. But alam ko ang mga local government unit, ang mga LGUs are also planning to procure. We're not, preventing them to procure. They can buy para mapag-start up na sila na kanilang outbreak response immunization. Ang allocation kasi coming from the Department of Health, yun yung regular allocation na binibigay po nating libre all throughout the year po yun. So for merong mga pagtataas ng kaso as an outbreak, pwede naman magdagdag ng vaccine. Yun yung gagawin natin, dadagdagan. Kasi yung allocation for the year, meron na po tayo doon. Sa number 7, wala anay sa may matabo nga dakpanay sang e-bike kag e-trike sa masunod nga 30 ka adlaw. Hindi matapos ang ginaprubahan ni Mayor Aldo Benitez ang dugang nga 30 ka adlaw nga moratorium sa dakpanay sa mga wala marehistro nga electronic vehicle sa syudad sang Bacolod. Sa Memorandum number 110 series of 2024 kag ginpirmahan sa alkalde kag naka-address kay Bacolod Traffic Authority Office Officer in Charge Patrick Lacson na sa adiri nga ginpalawig ang moratorium magudatagan sang dugang nga tion ang pagplastar sang komprehensibo nga pag-regulate kag pag-amyenda sa mga ordinansa sa syudad may kaangtanan sa regulasyon sa electric bicycle kag tricycles nga operation. Halos tanan nga mga barangay ang nakapasana sang ilang mga listahan sa mga nagabiyahe nga e-bike kag e-trike sa syudad. Damlag pa ginsiling ni Benitez nga magahimo ang syudad sa mga pulisa nga nalakip sa pag-aprubahan nga ordinansa sa proper regulation sang e-bike, e-trike, pedicabs kag tricycle. Sa number 6, 12 ka mga ginapatihan nga pushers ng illegal nga droga ang nadakop sa simultaneous police operation sa probinsya sang Negros Oriental. Sa masupog nga 3-day simultaneous anti-criminality law enforcement operation o na Saklayo nga ginunsar sa Negros Oriental PNP nadakpan ang 12 ka mga nagaduso sang illegal nga droga sa probinsya. Naglapot sa 116.19 grams ang suspected shabu nga nagabalor sa masobra 790,000 pesos ang na-recover sang kapulisan. Ginsiling ni NOPO Director Police Colonel Ronan Claraval, may 42 pa ka mga wanted persons sa natigayon nga nadakpan. 41 ang naaresto tungod sa illegal gambling, rest ang nakumpiskar. Nagsugod Mayo 24, tubtob 26 ang PNP operation kung sa diin masobra 824 ang ginpasakaan kaso angot sa pagsupak sang nagkalain-lain nga ordinansa. Sa number 5, bangkay sang isa ka lalaki na sapuan sa sapa sa Dumaguete City. Nakilala na ang bangkay nga nahulog sa sapa sa may taytay sa Purok Kamaisan sakop sa barangay Kamanhak sa Dumaguete City sang kahapon nga adlaw. Sunog sa PNP, ginkilala ang biktima nga si Felipe Pinile, 66 anyos sa barangay Batinggel. Suno sa misis ang biktima sa Domingo, nagsaulog pa sang iya nga kaadlawan ang iya nga mister kag nag-inom sila sang iya nga mga abyan kag sang Lunes nasapuan na lamang ang iya nga bangkay sa sapa. Duda sang PNP posible sa kahulugbon nahulog ang biktima sa may sapa. Nagapadayon pa ang ilang investigasyon sa karon. Sa number 4, show cause order nga pang-issue sa nga LTFRB sa linibo ka mga traditional nga jeepney nga unconsolidated sa Bacolod City. Mayo 1 pa sang ginkabig nga kolorum ang mga traditional jeepney nga wala na paidalom sa franchise consolidation sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program sa Department of Transportation. Sa Bacolod, hindi magdubo sa
3,000 ang mga traditional jeepney nga karon isyuhan sang show cause order sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ginsiling ni LTFRB6 OIC Attorney Salvador Altura ang show cause order ang mangin basehan agud may isyuhan sang citation ticket ang mga nadakpan o kung madakpan nga kolorong vehicle. Ginklaro ni Altura nga wala nagakasayuran nga pwede makabiyahe ang mga traditional jeepney nga naisyuhan sang show cause order pungod kutob lamang sa mga naisyuhan sang QR-coded sticker nga mga traditional jeepney nga consolidated ang ginapahanugutan magbiyahe. Sa karon may masobra na sa 600 sa natala na isyuhan sang sticker sang Bacolod LGU matapos nga nakapaka-validate sang application for consolidation sa LTFRB. Ang pagpanakop sang kolorong vehicles ang gintugyan na sa nga pamunuan sang LTFRB Regional Office sa Land Transportation Office. Sa number 3, Gallego Ledesma nga tandem ang ginapaabot sa Silay City sa 2025 nga pinili ay sunod sa kay Silay City Mayor Judith Gallego, iya nga mangin kaupod sa 2025 elections si Vice Mayor Tom Ledesma. Sa interview naman sa media kay Ledesma, iyagin sili nga may posibilidad ang Gallego Ledesma tandem. Malayo pa man ang filing sunod sa iya. Gin-announce na sang Team Asenso Silay ang Goles Gamboa tandem nga nagakasayuran nga si Anay Mayor Mark Goles kag Councilor Ryan Gamboa ang mag-challenge sanday Mayor Gallego kag Vice Mayor Ledesma nga pareho nagkumpirma nga magapa-re-elect. Para kay Gallego, kinamatarong man sa bisan sino ang magpapili. Para kay Ledesma, para sa kaayuhan, ang mga pumuluyo na ang magadesisyon. Katapos ang Partido Federal ng Pilipinas si Gallego kag wala sang local party. Si Ledesma naman ang nag-resign sa PDP laban kag katapos ang Team Asenso sa Silay tubtub sa karon. Sunod kay Gallego, may 8 na sila sa ilang line-up para sa konseho. 4 din mga incumbent councilors. Sunod naman kay Acting Governor Jeffrey Ferrer nga amo ang presidente sa United Negros Alliance kung ano ang ginasuportahan ni Governor Eugenio Jose Lacson nga katapos ang Love Negros, amo man ang ilang suportahan dala sang coalition sang duha ka mga grupo. Ila man ya, diretsyo man ila kay may ano man sila yung magpapili. Mayor, may vice mayor ka na for 2025, no? O may ara na bar, may ara si Tom Ledesma. For the good of the Silay, let the people decide, people to have decision for may pilian man bala sa election, no? Ang Gallego, Ledesma, yung tandem, nahumana na? Pasibol, ma'am, pasibol. Sa number 2, target sang Bureau of Soils and Water Management nga makapatuman sang cloud seeding operation sa madason nga semana. Para naman sa pamuno sang UNIFED, better late than never ang pagpatigayon sang cloud seeding operation. Suno kay Engineer Albert Barogo, ang Assistant Regional Director sa Department of Agriculture, sugo nga adlaw nagpatigayon sa negotiated procurement ang BSWM. Target nila nga mahuman ng emergency procurement sini nga semana. Agudto suno kay Barogo, base sa impormasyon sa ila sang BSWM, magkasugod na sila sang ila nga cloud seeding operation sa masunod nga semana. Suno kay UNIFED President Manuel Lamata, iya nga gintanyag ang iya nga eroplano para sa cloud seeding. Bangod nagapangita ang ahensya sa magamit nga eroplano. 600 million pesos ang budget sang DA para sa cloud seeding sa bilog nga rehiyon. Para kay Lamata, incompetent ang BSWM kag nagapanawagan siya sang abolition sini. Marso pa siya naghinyo sang cloud seeding para kung tani makahatag alibyo sa pananom. Dako nang kahalitan nga natuga pero ang ulan gikan sa cloud seeding nga patigayunon ang makabulig pa man sa nabilin pa nga pwede maluwas kag makabulig sa bag-o nga cropping sunod sa iya. Sang Abril, wala gin-recommend sang BSWM ang cloud seeding bungod sang kakulang sang seedable clouds kag moisture. Ginalantaw nila mata ang 20% reduction sa production sa masunod nga crop year. Patunon ta na lang, bisan late na. Better late than never. Patay ng kabayo, ikaw kabot kumpay. Grabe, kaya ka incompetent. Incompetent and stupid. Initan ko gate is their statements na it will damage the mango trees, mango plantation. Ay na, yeah, that
is unacceptable. You know, they are going to palabi nila ang Mingo nga is pila ka nahot against 100 billion industry nga sugar. No, it is not useless because we need rain para nga whatever remains na may green pa gamay maka-recover. Pa-recover siya. Plus, we need rain nga mabasa ang soil for the new plant. Kag sa numero 1 sa mga balita, subungad lang. Hindi na madayon ang pagpatukod sa bagong structure sa Burgos Public Market. Ang pundo, pagagamiton sa pagkaayos ang iban nga merkado upon pagtukod sa bagong nga merkado sa Bacolod. Inangin pahayag ni Mayor Abdi Benitez kasunod sa pagpamalabag sa mga vendors sa amo nga proyekto. Yaring report. Wala na sa may matabo nga pagkaayo kag pagtukod sa bagong nga structure sa Burgos Public Market sa Bacolod City. Ininangin paninduga ni Mayor Abdi Benitez kung may nagatubod nga mga atop, guba nga banyo kag nagadanaw nga salog sa merkado. Mahulat na lang ang mga vendors kung saan uliwat makatalana sang pondo ang syudad para sa ilang nga merkado. Suno sa alkalde, kung nalipay ang mga vendors sa estado karon sa Burgos Market, hindi na siya magpasilabot pa. Kung nag-no na sila, tiyan mo na. Ba't yan ang request nila yung mayor for renovation ng sangyapon sang roof? Timulat na lang sila, yung naunta na yung mga iba. So, nowhere na lang. Okay. So, i-offer na lang sa iba. Kaya happy sila. Kung happy sila, ano, kung happy ka mo da. Dugang pa niya, kung hindi luyag sang pagbago ang vendor sa Burgos, itanyag niya sa iban nga merkado ini. Hindi lang man kuno ang Burgos ang nagakinahanglan niya kayuhon. Isa pagid sa ginatun-an sa syudad ang pagtukod sang bag-o nga mga merkado nga mas malapit sa mga pumuluyo. Well, ang first one ay ilang taon ng mga ibang nga markets. Kaya hindi malang Burgos ang kinahanglan sang improvement. So we will go to other markets kung sino may gusto. If not, of course, isa sa mga ginambal nila nga ang market should be closer to the community. So building additional satellite markets in other areas to make it closer to the people para hindi sila mabudlayan is also an option. Pero ilaman ipausisa kung bala ang ining mga vendors nga yara karon sa Burgos Market, mga original gidman nga mga awardees sa mga pwesto. Sang Sabado, sa Botohay ginpatigayon, mayorya sa mga vendors hindi pabor sa pagkaayo sa merkado. Suno sa ila, minor renovations lang ang ilang aluyag. May nagapabor man sa proyekto nga nagasiling nga kadamo sang dapat kayuhon para mapabilin ang katinlo sa merkado. Nagtala na ang syudad sang 525 million pesos nga pondo para kuntani sa bag-o nga Burgos Public Market nga daw pareho sa mall ang structure. May paradahan sang salakyan sa tunga kag may parking spaces kag food court sa second floor pero wala ini mauyunan sa kalabanan sa mga vendors. Sa Good Vibes, ipatuman ng car-free Sundays sa Dalan Lacson sa Bacolod. Iniagud to mahatagan sang ligwa ang mga runners, joggers kag bikers nga maka-exercise nga hilway sa polusyon. May report si Romeo Subaldo. Sumugod sa June 9, Domingo nga adlaw, hindi na pagpalabyan sa mga motorized vehicles ang Lacson Street halin sa South Capitol Road, pakado sa may Bangga Ramos, humalin 5 sang kaagahon, tubtub 9 sang aga. Kag ini ang igapatuman sa Bacolod kada Domingo na nga adlaw. Inisunod sa kay Mayor Abdi Benitez. Ini ang ilang kasugtan sa Bacolod Traffic Authority Council para makapaliwaliwa kag maka-exercise ang mga pumuluyo nga hilway sa polusyon. Ini ang igatawgon nga car-free Sundays. This is a proposal, so I think ang mga establishments na lang ni ang amon nga kinahanglan istoryahon and find out what is their sentiments. But we just have approved a resolution saying by June 9, we will have a car-free Sunday. Every 5 a.m. to 9 a.m., ang Lacson Street from Ramos to South Capitol Road will be closed to all motorized vehicles. Dugang pa niya, year 2000, ginsugura ng car-free Sunday sa mga European countries. Siling tuig sa Singapore kag sa Ayala Avenue sa Makati sang September last year. Ipang-divert ang rota sa mga depasay nga salakyan sa sininga mga inoras. Now, pedestrians, joggers, bikers to roam in ang 1.2
kilometer stretch sa Lacson to enjoy, of course, our mga scenery, ang atong mga buildings. Kada bulan sa Hunyo, ginasaulog ang Environment Month, kag isa sa mga ginakabig kada ko nga contributor sa pollution, amo ang mga salakyan sa dalanon. Gani isa ini sa mga kontribusyon sa syudad sa pagpahagan-hagan sa epekto sa climate change. Barb, mo ni gurong sign nga mabalik ka na jogging, Barb. Naunahan mo kumaga kung Ming, amo gining ginahulat mo Ming, dalan Lacson ha. Do, basi matry ta na da. Kagamihan ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.